Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugid nga salamat. Mayong nga gabi, nagakalipay kita sa nga tion gihapon sa aton bantog nga programa nga amo lami ang makapakigbato sing patod gid nga may kadalagan sa aton karon pandemya. Kag kun kita lamang makabati mga abyan nga makauturan nan ara na ginsulod sang Dios sa imo ang kadalagan. Ano ina pastor? Ang aton nga pagapamalandungan amo ang naunang ang Pilimon 1 versikulo 6. Ano ina siya? Amo ning hambal sang Dios that the communication of your faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Nano ina sa Bisaya? Nga ang imo buhi nga pagtuo magmangin efektibo ini siya kung imo ini talupangdon o kung i-acknowledge ang tanan nga mga maayong butang nga ginsulod sang Dios sa aton paagi kay Kristo. Ginsulod. Ang ginsulod ano pastor? Ang maayong nga mga butang. Ano inang maayong nga mga butang? Ang gahom sang Dios. Ano inang gahom sang Dios? The power of the resurrection. Ang gahom sang pagkabanhaw. Kag inang gahom sang pagkabanhaw mga abyan ka magkauturan, the raising from the dead power ginsulod ya sa imo. Kag inang raising from the dead power nga kung talupangdon mo ina, so pop of wind lang ang pandemya. Nanong pop of wind, hindi na makadaog sa imo. Nga, ang naunang Juan Kapitulo 4, versikulo 4 nagasiling, mas dako ang Ginoo nga ara sa sulod sang tumuloo sang sa pandemya nga aris kalibutan nga nagasala-sala ang tanan. Nagasala-sala ang tao, dako ang gasto sang gobyerno, ginabaisan pa ang damo nga mga ginggastong kisa dako pa ang palapaw sang sa ginagasto para sa mga tao. Tiya na ya obra sang kaaway. Nano lang kaaway ta, tao hindi. Ang kaaway ta amo ang mahigko kag malaot nga espiritu sang kaaway. Ano lang iya nga purpose pastor? Siling ni Ginoong Hesus sa 10 versikulo 10 sang Juan, ining malaot nga espiritu propelled by Satan nagkaridiri siya agod sa pagpangawat. Sa pandemya na ano nga kinawatay ay hana ang nagluluntad. Iyan na obra mo, hindi niya ito pasibangod sa Diyos. Hindi man kita magpakapasibangod sa tao, obra niya sang kaaway, perti nga kinawatay. Nagkariini siya, hamak mo na, sa mga madamo lang nga gasto sa gobyerno, ang ginkawat ni Satanas, gingamit niya sa pagpangawat, mga tao man, na tipro ang nagapropel sina, ang malaot nga espiritu, isa na. Ikadwa, sa paglaglag, damo na karon ang nagsilira nga mga negosyo, damo na nga mga tao wala obra, kag damo na ang nagaantos nga mga pamilya, buluwaton bala ina sang Diyos, hindi iya galaw sang nyawa. Ang ikatatlo, sa pagpamatay. May bakuna na ta, may face mask na, may ara pa nga face shield, pero patay man gyapon obra niya sang nyawa, pero nanong makabato sa iya, ari, ang ginahambal sang pulong sang Diyos, kaya ang pulong sang Diyos, hindi na iya hambal sang doktor, ang hambal sang doktor iya, susceptible to change, susceptible to error, kay tao na sila, pero ang hambal niya sang Diyos, hindi gid na iya maligwat. Sulit-sulit nga ginasiling diri sa kahanginan, nga kung imo lang lagukon ang pulong sang Diyos, nga mangin ara simo tagipusoon, din ini matupa ang pulong sang Diyos kung mamati kita pastor, siyempre, ara sa aton tagipusoon. Kag kung ara na sa aton tagipusoon, magakadto kita sa ginatawag meditasyon o mamalandong. Kag ara gina-imagine ta kung daw ano kagamhanan ina
ang ginsulod sang Dios nga gahom sa aton. Wala talang matalupangdan, ang natalupangdan talang ang pangguwa. That is another side of the coin. Oh, ang mga coin, ang imo lang nakita yang another side. Pero ang another side, sa side of the coin nga nakita ya sa primero nga dire, ang pandemya, ang mga gasto, ang nagkalamatay, ang mga nagkalalaglag, that is another side of the coin. Pero naman sa tiyak, ara da ang gahom, ara da ang puder, ara da ang pag-aayo, ara da ang paghilway, ara da ang pag-uswag, ara da ang mga pagpakamaayo. So wala nato nila iya malantaw. Hinali nga kung magbakali ka sandangge sang imo nga kuwen bisan 5 pesos na kag panas ang tiyak. Do you think babato nila? Hindi. Panas. Pero kung lantawon ila nga ang one side of the coin gahulma, ang one side of the coin gahulma, baton. Di kalabanan ng mga tao tungkol sa pandemya na erase ang ila one side of the coin. Wala na nga daan simba-simba, sila hindi ka mong simba kag wala kagwan, wala sang duutay. Hindi na ka mong magwasin yung balay. Hindi ka mong mag-tipon-tipon. Tiyamakas na, nagakapanas ang other side of the coin nga hindi kakabati sang pulong sang Diyos. Pero salamat sa Aksyon Radio nga ginawarag-rag dili ang pulong sang Ginoo ang kamatuuran nga magahilway sa tao nga kung ang tao makabati lang kag pamalandungan niya karon among tion nga ang pandemya is ipap of win. Why na? Wow! Hambal sang pulong sang Diyos ang ara sa sulod mo kung nakabaton ka kay Kristo kag ikaw may pulong sang Ginoo, ikaw iya pagpakatabuhon liwat sa pulong sang Diyos kay binhi ila nga magahaplak kag magahurma kag makita gid na sa imo kabuhi kay ang pulong sang Diyos dapat kag angay nga ara dila na plastar sa aton tagipusoon agud nga aton tagaan ina sang pag-meditate, pag-imagine, imagination and meditation of the Word of God, that the Word of God is true. If you know the truth, you will set free. And if you know the truth, you will be healed. And if you don't know the truth, it will kill you. Kaya mula, nadirigi kita. Aton pamatian, aton inituuhan, aton ini nga talupangdon, aton ini gamiton, kay perte ang kalipay sa langit kung ay isalang nga nakapamati siya pulong kag pagkatapos, ila ina ginakabuhi. Kag kung ini nga pulong sang Diyos, mga abyan ka makauturan, matanong sa imo tagipusoon katulad ina sang binhi nga ara na konsep sa imo tagipusoon, padayon ka nga nagapamalandong, padayon ka nga nagameditate sina ang imo imagination sina nga pulong kag ang imo meditation sina nga pulong nagakonsib na dila ina nga binhi sang pulong sang Dios. Kag kung makonsib na ina mga abyan ka makauturan, mataw gid na. You will give birth to healing. You will give birth to joy. You will give birth to love. You will give birth to peace. You will give birth to faith. Na ang faith, gikan sa pulong sang Diyos, magapugsa sang gahom sang kaaway. Nga amo si Satanas, nagsiling ko sa inyo, it is just a pop of wind. Di ba yung mga tao, gidya nga, wala lang sila katalupangod, nga na-practice Manila, ang mga butang nga di makita nga sugoon na kita sang doktor kinanglan maghaligi kita panghinaw matinlo kita mayo mga usar kita alkohol kag kinanglan kada gihuta alkohol dason magmas dason face shield dason mapabakuna mayo pero ay kakabalo nagatuo lang ikaw sa ina nga ang yawa gayhom. If you don't know the Word of God, it will kill you. Patay ka sina. Pero kung kabalo ikaw sang pulong sang Diyos, piho na, siguro na, daog na. Kay nga, himuon ka sang Diyos nga pagkamandadaog. Naunang Juan Kapitulo 5, versikulo 4, pagkabati nimo sang pulong sang Diyos, dila maluntad ang pagtuo, kag ina nga pagtuo iya sang Diyos pagtuo, ang pagtuo tatawhanon, mas dako iya ang pagtuo nga iya sang Diyos. Ang pagtuo nga yan ni Kristo kay ang pagtuo nga ginatuo ta
himo tayo nga pagtuo, pagi sa pagtuo sang anak sang Dios, hindi imo pagtuo, hindi akon pagtuo, iya ni Kristo pagtuo. Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Tatiyon nga ina nga pagtuo, nga atong ginatuo batok sa aton tanan-tanan, nga ginapakig-awayan, kitagid man danaog. Nga unang Juan kapitulo 5 bersikulo 4, kay ang pagdaog amo ini ang pagtuo, kag kung nagtuo ikaw gikan sa pulong sang Dios, ang sa sunod nga ginhambal ta kaila sa Pilimon 1:6, kinahanglan that communication of your faith may become effectual. Nanong effectual, pastor? Mangikot tayo na by acknowledging of every good thing which is in us by Jesus Christ. Ara na, available na. Ano man lang na ang mga sala-sala sa mga tao nga kabiktima. Ang pulong sang Dios siya sa tion imo iligin baton kagintuuhan kag mangin imo kinaugalingon. Gusto sang Dios tindugan mo ini, hindi na ya sila nga tindugan sang gobyerno sa mga tao sa bisan sino. Ikaw gid siniya mga abyan ka magkauturan ang dapat magtindog kag magpakigsumpong sang sulumpong ta nga pierde na nga daan. The devil is eternally defeated for. Hama kasi na, daw ano kalipay mo nga kung batuan mo gali, pierde na. Ginpierde na sang aton Giniso Kristo. Pinarada na siya sang dito na si Ginoong Isus sa cross. Ang tanan nga demonyo perde na, ang tanan nga pandemic perde na, ang tanan nga mga ulcer, cancer kag mga klase sang balatian perde na. O galing kung ang tao wala siya kay balo, amoy na nga magalupay-pay ang tao. People perish because they don't know the truth. People of God perish because they don't know the word. Nabalaan nila yung balita lang pirmi iya nga sa other side of the coin. Ang balita nga amo ni amo to, ang balita sa aga, sa ugto, sa gabi, another side of the coin, abi, pahurmahaman subong abyan, ang other side of the coin sang imo tagipusoon. Nga kung maghurma na dira ang pulong sang Diyos, maghurma dira ang anak sang Diyos sa imo kabuhi, maghurma dira ang kabuhi nga Diyos nun, ang kabuhi nga may gahom, ang kabuhi nga madinlagon, ang kabuhi nga makapangibabaw. Ti gusto kagluyag sang Diyos, talupang dun mo, anong ara da? Talupang da nga ang Diyos nga ara sa imo, dako-dako. Sang sa pandemic, ang pulong sang Diyos nga imo ginpamatian kagintuuhan, dako-dako. Sang sa anuman nga mga gumuntang nga biktima sang mga katawhan sining kalibutan. Kag ang pulong sang Diyos nagahambal, what is the exceeding greatness of His power to usward who believe? According to the working of His mighty power. Kita ka na? Puraw tanan ni progressive form, magsiling gani working, kag functioning, progressive, the action is still going on. Ang action sa power, ara sige-sige. Pero kung may kakabalo, ano ang pagsige-sige yasin na? Ang nabalaan mo lang yan, negative. Ang nabalaan mo yan, COVID, variant, Delta. Ay, na ano man si Abian man. At pamati, kag sa imong pagpamati, mga abyan ka makauturan, itanom ina sang Diyos ang binhi sang imo ginpamatian nga pulong sang Diyos, 8:11 sang Lucas, ang pulong sang Diyos binhi. Pagtanom niya sina dira, abi mo na nung gahong sina, tanom ka bala sang binhi, gulpila na mapisik. Pero kung hindi mo na sa tanom, ara lang da sa kabinet mo Ara lang da gyapon sa imo dira nga babaw lamisa ang pulong sang Dios. Ara lang da gyapon ginatago mo. Wala ga kayab okay, wala maabrehe. Pero kung ginbuksan mo ina, kaginbasa, ang kamot sa Holy Spirit is a ready writer to write that word or the seed of the word of God in your heart. Kung ginpanggas na ina si mo tagipusoon, ang seed sina nga pulong sang Diyos, mapisik na. Wow, kabalo ka na. Kung ano ang resulta. Kabalo ka na.
kung ano ina siya manghikot. Sa tao, imposible apang sa Dios, hindi ang butang nga hindi mahimo, magakahibo. Ang butang nga wala mangin ara, ang butang nga masiling sang tao daw ka makatilingala. Hindi na iya sa Dios makatilingala kay siya yung kapadalagan sang pangabuhi. Karon, kung hindi kayo mo yan mag-acknowledge, biktima ka, imbes nga victor ka. God has given us that power to become a victor against all our circumstances in life. Pero kung wala ka word of God, anong pagka-victor, no? Victim. Palak lang kita, pero biktima ka. Pero sa tion nga, kung makabati kita sininga pulong, maumpawan gid ang aton tagipusoon. Maumpawan gid kita tungod kay ang kaumpawan ginhatag sang Ginoo, ang kaumpawan ginhatag sa imo, ang kaumpawan ginsalig sang Dios sa imo kung nagtuo ka sa Dios. Ang Dios gasalig man sa imo kag nagatuo man sa imo. Abi mo daw ano kan nami isang hambal sang Dios, anak, kung magtuo ka sa akon kag nagsalig ka sa akon, ako magasalig man sa imo kag magatuo man ako sa imo. Hindi pagdulaa ang akon pagsalig sa imo nga wala lang sa burungog, wala lang yan sa burungogan mo ang pulong ko. Ang pulong ko matuod kag masaligan. Ang pulong ko amo ang naghuman sang tanan sa kalibutan. Kung wala ako maghambal, may duta? Why? May langit? Wala. May tanong? May mga kapispisan kag kasapatan? Wala. Ginuna gani na sang Dios tuga, ang duta, ang langit, ang tubig, ang tanom, ang pispis, ang kasapatan, kag ulihin na lang kita nga in every circumstances in life, God has a provision. Kung gintugay ang tao di una, kita tublang kadlaw, wala pa tubig, basta nga, Lord, uhaw kami. Pero ginuna yan lang nga daan, ang gahumara na nga daan sa sulod mo, galing walang ka makahibalo kag wala ka makatalupangod. Ang poder nga ginsulod sa Dios sa imo, ara na da, galing nga dormant lang ina, na priso lang ina, wala nagagiho. Ang pagburutan nga sa diin, mangibabaw ka, ara lang nga dila, why diya po mag-function nga? Why man ka kabalo? Buksi bala ang Biblia mo. Pagbukas mo sina, matingala ka nga gasinanag lang ang mga litra. Kaya ang pulong sang Diyos, light. The entrance of the word of God brings light. 119 sang Salmo, verse 130. Di pag-abri mo sila, kaginbasa mo, kagintuuhan mo daog na. Mangibabaw gid ang gahom sang Diyos, sang sa gahom sang virus. Mangibabaw gid ang gahom sang Ginoo, sa gahom nga sakit, nagapaantos, nagalaglag, nagakawat, kag nagapatay sa tao. Pero sa tion nga mangibabaw ang pulong sa Dios, mga abyan, kag mga kauturan, dumdumani. Nagsalig siya bala sa imo. Nagtuo bala siya sa imo. Nga, kay may lawas ka. Inang ginalaglag sang yawa nga lawas ta, para patyo niya, amo na ang puyan sang Dios. Kay wala ka bala kabalo nga ang lawas mo pisikal, templo yan ha. Habitation ina sang balaan nga Diyos. That is the embassy of God. Di hindi ka sila kabarikatar. Naprikataran mo lang ya ang another side of the coin. Ara ang pandemic, ara ang variant, ara ang COVID. Ay no maniniman. Pero on the other side of the coin, ara ang gahom, ara ang poder, ara ang authority, ginano mo na. Suklaan ka na sang Diyos. Pag-abuton niya, ginano mo lang ang akong nga gahuman, ang otorite ko, kag ang pudyo nga ginbutang ko sa imo, ginano mo? Ginalagan mo lang? Kag ihibi-hibi? Ay, gamitay na. Sa tion, nga imo na ma-acknowledge ina nga ara ang gahom sa sulod, ina nga otoridad sang Diyos sa sulod, ina nga pagburutan sang Diyos sa sulod, nimo in Christ Jesus. Kay si Jesus amo na yang champion. Si Jesus siya buhi. Si Jesus siya wala siya nagabaylo.
Si Jesus siya wala ga kondinar. Si Jesus siya nagapalangga kag nagahatag siya. Si Jesus siya kung manawag ka, sabto niya ikaw. Si Jesus siya kung imo sa sundon kag tumanon, purti ang iya kalipay, kay magahambal siya sa amay. Amay ang akon nga mga ginatanay sa imo. Di ba tunon ina? Di karon, masiling ka nga gatuo ka sa Dios, pero gapamalidpid kita sa kaingin ni Maldo. Sang COVID, ni kag mga baryan, ni kag sang mga taning pandemic ni, papubwin ina! Anong papubwin? Hindi nakadaog sa imo. Nga, pastor, kay ang poder, kag ang otoridad, kag ang pagbulutan, sinulod sang Dios sa imo. Sang una, ara na kay Kristo nga atong Ginoo sang 2000 katuig nga ari di siya. Pero kay gindala na sa langit, ato na siya sa tuo sang amay. Kag ginpadala na sa aton, sudlan niya kasi na. Butangan niya kasi na. Isalig niya na sa imo. Dumdumuhan ina nga ang Diyos nagalantaw sa imo. Hindi kalinutos. Halin pangadaan sa pagtuga sa aton, pinadaog na kita. Pinabaya ang aton kompetensya sang nagturo kita sa tiyan sang aton iloy. 400 million ang natawag na sperm cell nga nag-explode sa aton mga tag sa kaamay. Kaktan ka sang Diyos. Pinadaog ka na. Sang nagdaog ka na, urot na ginpagihi sang aton iloy. Ikaw ang nagwagi. Sang nabuhi ka na karon nga lalaki kag babae, pinili ka pa sang Dios. Why ka magpili sa imo kung galingon? Siling sang 15-16, sang Juan, wala ka magpili sa akon. Ako ang mo nagpili sa imo. Agud nga ikaw. Butangan ko sini nga poder. Butangan ko sini nga gahom. Butangan ko sini nga pagbulutan. Ti ano mo ni? Ano mo ni? Sukto niya kasi na. Ano man lang na yung mga COVID na mga pandemic na mga barya naman? Mas dako pa bala nasa sa Diyos. Mas dako pa bala sinang power naging sunod sa Diyos sa imo. Authority kag sa ginatawag dominion. Galing sad to say, wala kita nakahibalo. Ang tao makahibalo gani, sang pulong sang Diyos mga abiyan, sobra pa na sa kwarta nga ginapangawat ni sang mga government official ta. Siling sang pulong sang Diyos. Siling nga halik agid handom sang kwarta man. Kung may pulong sang Diyos ka, kag may Jesus ka, ara, tanan. Iyatag nga iya sang Diyos. Pero kung wala sila sa imo, ang ara sa imo kuwaon pa na, bisan pila pa na ka trilyon kag bilyon. Pero kung ara ka sa iya, siling sang Ginoo, handumalang ang akon pulong. Nugay kahandom sa mga butang sang kalibutan agud magmanggaranon. Handuma ang akon pulong, sobra pa sa paghandom mo sa madamo nga pilak kagulawan. Kay pagapakamayuhon ta ikaw sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. So, diin ina, ara na sa sulod mo, ang pag-ayo tapos na. Hindi yan nga nagapakadto pa kita sa pag-ayo. Halin na kita sa kadalagan o sa pag-ayo, pakadto sa kadalagan pakadalagan. Liwaton ko kung nakatalupangod ka nga ang gahom sang Diyos ara sa sulod, ang gahom sang Diyos ara sa suay mo tagipuson, ang puder kag pagbulutan ara sa sulod nimo, hindi ka na nga, you are going toward for healing. You are from the victory. You are from healing to victory and to another healing that God has already promised. So, ang Diyos maghahatag pagid na He will bless the work of your hand. Ang tao magutuman lang kung hindi siya mag-ubra. Ubra ka, bisan nanula na kasimple, kay God will bless you. He is going to bless your hand and you will receive blessing coming from God. Amo na niyang ginasaad sang Diyos, He will give you power to give wealth. And God has already spoken that He will supply all our needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Nungay kasalig sa gobyerno, kasalig lang kita sa nagahatag, wala ka kabalo nga ang Diyos gusto sa maghatag, gali wala mo sa gintagaan tsansa.
Ang Diyos gusto siya mag-ayo. Galing wala mo siya gintagaan tsansa. Ang Diyos gusto mag-bless sa aton, pero wala mo siya gintagaan tsansa. Nga man, you are just moving and you are just in your personal routine in another side of your coin. But the other side of the coin, ahay panas, wala gid. Do you think na batunon ka? Ay, tilawi bala nga ang imo da bala nga 5 ka pisos ibakal mo da bala magic sarap kag bitsin. Pagtupa sa kamot sang tindira, kita ya gahurmang corona. Pagbutang sa suludan, panas gali. Ay, tawgon kagid. Hoy, balik. Hindi ni mabaton. Amo man na. We are just concentrate to the other side of the coin, sa mabatyaganta, sa makitanta. Pero wala ka giga-concentrate sa mga butang other side of the coin, nga ang other side of the coin mas more powerful sang sa isa. Kaya rada ang Diyos, the spiritual side. Man shall not live by bread alone, but by every word that God has spoken. Now, that is a spiritual side. Seek ye first the spiritual things, and all these things shall be added. Oh. Ti kunan, kung aton ina, nga talupang doon, mahulmagid ina. Una bis, hambal sang Ginoo. Now unto him who is able, above all that you ask or think, according to the power that is working in you. Hama kasi na, Ephesians Kapitulo 3, versikulo 20. Ining Diyos nga ini nga ginahambal ta. Ara makasaran siya, sobra pa, labaw pa, sa imo mapangayo, kag mapanghuna-huna, tungod sa yagahom, nga ara nagapanghikot sa sulod mo. Ay, way bala ang Diyos garahog. Gusto ya ikaw nga makita maayong lawas, maayong pagpangabuhi mo, subong ay mo kalagawa, magauswag. Galantaw bala ang amay, kag ang atong Ginoo Kristo. Masiling ang amay, anak, wala mo gina sila pagsugiri nga ang gahom ara sa ila sulod. Otoridad, ginhatag mo sa ila. Kag ang pagbulutan, ara na sila, wala mo na sila nahambalan, amay, nahambalan ko na sila. Galing, kaya gindaog sila sang other side o gakuin sang ila pangabuhi. Ara lang sila sa ila senses. Ara lang sila sa mga butang nga nalakuan lang sila, naluntad lang sila dira sa ila makita kag mabatyagan. Pero sa butang nga bala nga hindi nila makita kag wala nila mabatyagan, nga mas amupay na ang kamatuoran para sa signal. Ang signal makita mo bala hindi. Oh. Para sa sang television, makita mo ang signal. Kung patyon mo na ang imo nga television, abi mo ang signal na dula, ara man nagyapon sa ere. Kung patyon mo ang imo nga radio, do you think na off diri ang signal sa radio station, ara man nagyapon sa ere. Amo man na. Daw ano na abi, kasimple nga pagpatag. Kung iuni mo ang imo dira nga radio, magwagi ng signal. Di, pagwa sa signal, i-focus mo dayon. Kaya kung hindi mo ma-focus, parehas sa mga nagapanguda ka, kag hindi mo ma-focus, ma-blurred ina. Pero kung imo gidya, fokuson ang pag-ayo, ang paghilway sa aton sa COVID, ang paghatag sa Diyos sang iyang blessing, ang maayo nga lawas, ya i-focus mo na. Hindi na pag-ilisakay, kung i-focus mo nila, ang tagipuson kaguna-huna mo, mag-give birth kagid sa healing, mag-give birth kagid sa ginatawag salvation, ang mag-give birth kagid sa blessing, kag miracle. Di kaya ngimo ya sa paswerte na lang, wala mo gin-focus, fokusa mo na. Pag-focus mo, ang tanan-tanan sa palibot, sa ginapukusan mo, blurred. Amen? Pero ang imo gin-fokusan niya, katinlo gidya kag kaathag gidya kag kanami, you will enjoy nga nagpangabuhi sila sa kalibutan nga magwirit kuno kahadlok man kag magadalada depression sa imo. Iba nagabulunuan nga di dapat mabuang, iba nagapalak-palak nga hindi man sila dapat tanay magpalak-palak, ang iban gasala-sala nga hindi dapat sila magsalasala.
pabati. Kay kung makabati lang kita sang hambal sang Dios, paagi sining bantog estasyonan sa bakulod ng Action Radio, maigpatan kagid. Man kung ang tao ara bala sa pagsala-sala nga talang dulom, maigpatan lang nagamay nyay. Ari gali, di tamagi na siling sang Ginoo, ako ang dalan. Sino pa abi ang dalan nga makadala sa imo sa kayuhan man? Ha? Kung kita magasunod lang sila nga dalan, mga abyan ka magkauturan. Siling ni Jesus, hindi ako makahimo sang dalag ko nga katingalahan, kag mga milagro, tungod sang inyo unbelief. Nano na ang unbelief, pastor? Wala ka kabalo mo. Paano ka karon makatuo kung wala ka kabalo? Abe? Minano ni mo ka alam? Wala ka kabalo sang pulong sang Diyos. Duro yang nabalaan mo sa kalibutan. Pero nanood sa pulong sang Diyos, zero. Why? Pero i-focus pala abyan ang imo tagipusoon kag palamatinan sa pulong sang Diyos kay maga-meditate kagid, kag maga-imagine kagid, maka-conceive kagid sining binhi sang pulong sang Diyos, kag kung mag-conceive mag-give birth kagid. Man kung ang tao mag-give birth na sang bugos ka pamilya ng pangalipay, nagahalong ang tanan sa sulod balay kung may nag-give birth nila. Kaya mo man na ang gusto sang Diyos. Nga ang mga tao puno sang unbelief, nga na puno, pastor, ang tao sa unbelief. Wala kabalo. Dabo ang nabalaan, puro another side of the coin lang, ang other side of the coin, nga mong spiritual life, why? Zero. Kaya sa pagid, nga nagaduging sa tagipusoon sang mga tao karon, ining unbelief ni, ang ginalinan pagid sini, ang sala nga mga ginmatanta, nga gintudlo sa aton. May ara nga husto nga pagtudlo sang Ginoo. Ining sala nga naandan tanang nga daan nga ginat pangabuhi ining sala. Abi naton husto na. Daw paras pala sang blackboard. Nga kung ang tanan nga sala nga ginlagok ni mo halin sang gamay ka hasta subong. Nga nagpalangapo na kita. Sala man gyapon. Kaya kung hindi na damay res, ining pulong sang Diyos, nga ginahambal subong, hindi na nakapanagilot kay nga, buta na ang tagipusoon, ang pisara sa imo tagipusoon, kag ang pisara sang imo panumduman. Pero irisabla anay ang iban, pasal utaman anay ang pulong sang kamatuuran, maigpatan lang imo nga panumduman, makakita kagin sa matuod nga dalan, kadalagan kag kaayuhan. Hindi ka? Amo na mga abyan ka magkauturan gusto sa Ginoo nga i-release ni sa aton? Iyatag ni sa aton? Kag abi ninyo nga magsilingan ni kita nga ngatag sa aton, abi naton kung igap hatag pa, ara na. Galing wala talang ma-acknowledge. Ara na. Ang kaluwasan, ara na. Ang pag-ayo, ara na. Ang blessing, ara na. Ang gawang sang Diyos sa sulod sa aton kay puson, ara na. Ara na ang pagbunutan. Ara na ilang agahom. Di ko hindi ka magpakatao liwat sa pulong sang Diyos. Rin muna nung nambali Pastor Juan. Pero kung magpakatao ikaw anay sa pulong sang Diyos, kay ang pulong sang Diyos Espiritu. Kag ang Diyos Espiritu, kag ang magasimba sa iya, dapat nga magsimba sa iya sa Espiritu kag kamatuuran. Di ang iya pulong, nga ini kamatuuran kag Espiritu, ginpadala na. Salmo 107, versikulo 20, ginpadala ko ang pulong ko sa pag-ayo sa ila. Di anhon mo na karon ang pulong sang Dios sa pag-ayo sa imo, kay wala ka paya nakabaton sa kay Jesucristo nga imo personal nga maluluwas ka Ginoo, kay siya na yang maumpisa. He that will begin a good work in you, abi mo imo abilidad, hindi iya will perform it until the day of Jesus Christ. Abi naton abilidad, hindi abiyan, hindi iya. Di gusto sang Diyos, you must be confident of this very thing, that God that began a good work in you
will perform it until the day of His coming. Philippians 1:6 na. Ti abi nato na abilidad, hindi iya. Kung basa kita kaina sa 3:20 sa libro sang Efesio nagasiling, unto Him which is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that is working in us. Di naga-work ang power sa sulod. Di kung para nga ina, magaumpisay na nga manghikot sa imo, isa lang ang buhaton mo. Agda si Jesus. Pag agda mo kay Jesus, nga magmanatili sa imo kabuhi, dayon mo ya pamati sa iya pulong. Kung wala ka Biblia, bakal ka, hulam ka dra, basa. Kay puraw ina, imo ina da palanublion. Titulo mo na, kadamo sang palanublion mo dira, sa one side of the coin, ang imo yaging pangabuhiya, other side of the coin. Do you think nga batunon kitang Diyos? Wala! Gasinggit ka man, Diyos ko, Ginoo ko, nagasimba man ako, purti man ko maghimo sila. Tiyanon mo, come short, nga nag-come short, kay wala ka nagpakatao liwat sa pulong sang Diyos. Dapat, kag-angay, nga kita tanan, magpakatao liwat sa pulong sang Diyos, kag kung magpakatao kita liwat, butangan kita sang kinaugali, nga bag-o, ang imo da tagipusoon, ang imo espiritu sa sulod, ara da siya manatili, butangan niya na dayon cover kag silihan sa 1/3 part of our being. We are already saved. We have that identical with Jesus. We have that power. We have that authority. We have that dominion in our spirit. Dayon ang ato naman nga kalag, ara da ang aton emosyon, ara da ang ato nga ginatawag nga intellect, ang ato nga kalag, sugo ni sang Ginoo. You have to renew your mind. Hindi ang Dios na iya magbago sa imo pinsar. Ikaw ginaya bag-o. Bag-uhan mo pinsar nga magtuto ka sa ginhambal sang Dios. Kag kung tutukan mo na ginhambal sang Dios, there you are, ang lawas mo, malag-ok na lang sang maayo tanan nga mga butang. Wala COVID, wala baryan, wala delta, nga makadaog sa imo, kay dako ang Ginoo nga ara sa imo, sang sa ila tanan nga aris kalibutan. Amen? Okay, aton ina karon nga pagaagdahon inyo nga makatilingala nga Ginoo kag maluluwas nga si Jesucristo. Amay salamat mga muyok ta. Amay salamat nga ini si Ginoong Hesus kin padala mo. Kag si Ginoong Hesus amo ang akon Ginoo kag maluluwas. Siya ang dalan. Kag karon siya man ang kamaturan kag kabuhi. Ginoong Hesus, salamat kid nga imo ako ginbaton. Kag salamat Ginoong Hesus nga kung magtawag ako sa imo, mabaton ko gid ang kaluwasan. Nagatawag ako sa imo subong Ginoong Hesus. Salamat sang kabuhing ulay katapusan, salamat sang otoridad, salamat sinang pagbulutan, salamat sinang agahom nga ara sa sulod nakon kag ang tanan nga problema kahangawa, kahadlok. The spirit of depression and fear in the name of the Lord Jesus which is in me, I command you, come out, and I will be set free, and I am the happiest person in the world because God is residing within. Kag ara na natalupangon ko that the communication of my faith may become effectual right now by the acknowledging of every good thing which is in me in Christ Jesus. In Jesus' name, amen and amen. Salamat kid. Ininyo kubos nga lagad, Pastor Roger Mintas nga nagasiling, magpadayong kita mamati, sining bagtog sa sulan sa Bacolod, ang Action Radio. Salamat kid.